Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat pong nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:48 ng aton oras. Sige, saliada na kita sa aton sining nga mga balitaan, mabatian sa dirigi lamang madugay. Samtang sini sa mga kaaksyon ta dira, kung naka-ehersisyo na, dapat sa imo sini nga pag-ehersisyo, hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galion tam pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule, amo ni siyang nagatinlo sang imong nga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong nga atay. Ini man nagabulig panubos ang imong nga blood sugar ho, bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo mga kaaksyon. Importante ni nga mabuligan ta
19 mabatian sa dili gilamang madugay sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, good noon. Yes, Action Rex, may udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginasuportahan sa karon ni Administration Senator Christopher Bongo ang mga nangin rekomendasyon sa Senate Committee of the Whole nga kasuhan ang pila ka opisyal sa PhilHealth. Kadungan sini gindayaw panigo ang mga kaangay nga senador bangod sa pagtinguha nga mabulgar ang mga sala nga buluhaton sa ahensya sa PhilHealth. Kalakip sa nangin rekomendasyon sa komitiba ang mga pagpasaka sa kaso nga malversation of public funds kag korupsyon batok sa opisyal sa pagpanguna ni Health Secretary Francisco Duque III kag resigned PhilHealth President nga si Ricardo Morales. Kadungan sini ginhangkat manigo ang new PhilHealth President nga si Dante Giran nga tinluan ang irregularidad kag korupsyon sa ahensya. Samtang sa ibang pagkikibalita nasyonal, ginabisuhan man sa embahada sa Pilipinas sa Lebanon ang mga Pinoy nga hindi sila dapat gulpyada nga naga-back out sa ginapatigayon nga mass repatriation program sang gobyerno. Sunod sa embahada, ang chartered flights kag commercial flights ay dalom sang free voluntary mass repatriation program ang ginapondohan gamit ang buwis sang pumuluyong Pilipinhon. Bangod diri ang pag-back out kung aprobahan ng repatriation kag nabayaran ang ticket ang dako nga pag-uyang sang pondo. Tiginhimo sa embahada ang pahayag bangod may pila ka mga Pinoy ang gulpyada na lang nga naga-back out o kung wala nagapakita sa mismo nga adlaw sang ilang nga flight. Bangod diri tanan nga naga-back out kag no-show sa ilang mga flights sa idalom sang libre nga voluntary mass repatriation program ang ipaidalom sa blacklist. Base kung naglakat na lang sila, nagsalakay na lang sila, nanong ginsakyan nila da? Or base nakakita sang trabaho, Action Rex. Okay. Isama na sa mga reason, Action Rex, nga bali nagpangita sila obradra sa mismo sa Manila. Hindi, kag mismo man sa lugar sa lugar nga sila yan. Yes, ang babi ato sa Lebanon. Samtang tinadulaan sila sa obra. So sa nadulaan sa obra nag-apply sila guro for free ni nga pagbalik diri sa Pilipinas na aprobahan. Tigal nakakita man to sila sa bag-o nga obra. Tiya mo na guro Action Rex nga naga-atras ang iban wala na lang Pero may mga kaso na sina Action Doors? Ipaidalom lang sila Action Rex sa blacklist. Buot silingon sini, hindi na sila maka-avail sa mga masunod pa nga Posible may mga precedents na guro, may mga kaso na guro nagkalatabo ni sining durante sang pandemic ni Action Doors mo nga nagpagwa na ni sang yes, Action Doors may mga amo na ginaya nga naga-back out sila. Okay, may ara na gid man. Correct. Kag Action Rex. Ikaw gani din katuhalin nga nag-back out ka? Ay kalain sa Mambulok? Panukoy. Panukoy country. Ay kalain. Sige. Yes, Action Rex. Kag ma-update lang ko bala sa gin-report naman kahapon. Ini lang may duha to ka mga nagkalamatay sa nagluntad nga sa Abu Dhabi? Yes, sigabong dito Taga-Oriental, sa Abu Dhabi. galito isa to. Correct, Action Rex. Isa sa mga duha to nga napatay mong isa gali dito Action Rex ang taga syudad sang Dumaguete. Yes. Nga ginkilala kay Mariner Bartoses. Bata pa Action Rex, 25 anyos. Gani? So, corona siguro sang isa to ka baligyaan? Wala lang nabalaan Action Rex, pero ang iyang kamatyan, kinaigo siya sang debris. Dubalang isa to, lapit sa may natabuan sang gas explosion, siya niya naigo sang debris sang pagsigapong man dito. Perte pa anong address siya na gani? Sa taga Purok Maisan, Kamanhak o Kamandak, Dumaguete, Kamanhak migoro o Dumaguete City Action Rex. Subo-subo man ni para sa pamilya Action Rex ini nga natabo. Kasi syempre wala kayo expectar nga yung mga himata ga trabaho. Tapos gulpi ka lang may mabaton nga balita nga mo na. Condolences sa family. Ginhungod na? Gas explosion mo wala pa na balance sa investigasyon Action Rex. Okay. Yes. Update naman sa world record sining COVID-19 ang cases subong
naglambot na sa 25,900,707. Ang nagkalamatay naman diri naglambot na sa 861,251 kag ang naka-recover 18,193,613. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon, September 1, 2020, ang cases naton diri nag-reach na sa 224,264, sa diin 62,655 diri ang active cases, kag maya 3,000 o 3,483 ka mga bag-o nga kaso na dugang kahapon. Ang nagkalamatay naman diri nagsaka na sa 3,597 matapos maya 39 ka mga dugang na-record kahapon nga mga nagkalamatay. Kag ang naka-recover 158,012 na matapos may 464 kahapon ang reported recoveries. Sa probinsya sa Negros Occidental, may 49 naman nga nadugang kahapon ni adlaw nga nagresulta na sa 1,169 cases. 1,169. Correct. Kakaso sa bugos nga Negros Occidental? Yes, Pilang Aksyon, naad ka po nagsundors gani? 49. 49. Kag sa Bacolod naman, may 30 naman nga nadugang kahapon nga nagresulta na sa 1,319 ka mga kaso. Sa Negros Occidental, no? Correct. Aria, isa lang ni kasyudad, ang Negros yati madamo. Kag ang patay draguro sa Bacolod kag Negros Occidental, pilang Negros Occidental? Wala sila biga pagwa action direct sang record bala sa province sino nang gina-post in-charge cases lang ang ila ginano. Cases lang ginapa. Sino in charge na sang probinsyaw? Si Go Blackson? Panawagan sa in-charge. Ang ila gina-update. Dapat kumplituhon man na nila. Dapat mga parehas man sa Bacolod, balagang iban ng mga lugar. Para may tamdan man ang tao maglantaw. May hangpon man, nunid naman ang mga ngalan nila, kami mga address nila. Kami na lang ga mato-mato, gani isang ad-ad na lang. Kaya hindi sila actually everyday ga-update. Unlike kaya sa Bacolod, ga-update sila kung pila ng patay, pila na ang confirmed nga kaso, pila nang nag-alayo, daw mo na blatan ni Al. Porque sa may late man, Sigo Blackson da. Kalain. Duga, kiss action next late pa be? Tiyan mo na gani ka. Ay, sorry. Isa ka adlaw. Adwa ka adlaw ko kaysa nga magwa ang ilang. Correct. Tiyan ginahimo na, wala action Rex. Gina-save na rin naman ang data naman. Kami na lang nagadugang-dugang sa mga new cases. Sinatak-an ng Negros Occidental nga. Kapos lang na. Basi kung wala lang controller bala. Pero kay balo lang ta. Dapat nga may designate dira ang Office of the Governor nga galing kay Dr. kay Liana Obramo. Siya nang sa disaster. Di dapat siya naguro rekomenda do kay Lian. Pabala si Goba. May complete man bala action. Para nga ultimong tao to nga gagamit sa Facebook na kay balo nga as of today gali September 2. As of kahapon, September 1, amo na ning total cases sa Negros Occidental. Amo na ning total nga nag-alayo. Amo na ning active pa today. Daw mo na tani, pilang namatay. Daw mo na bla. Galing kay cases lang ganyan naduga. Gani man. Lain sa Amo lang ginaguro makaya. Amo lang ginana yung makaya. So, basi tama ang gikasako. Pero kapay patani nga mabatian ang atong hibubugot. Di kada kuha na may mga tao man na laging designate, mga LGUs nato naksundors, kapos man lang na controller man lang diri sa probinsya mo. Pagpasa mo ni nga oras, so dapat gabulugtaw na slaya mo lang ng obra. Dito man na mahatag sa PDMP. Oo, mo lang na, no? Correct. Dito man na mahatag sa PDMP ang obra, kay ang PDMP ya sa lakat sang panahon na ya. Dapat mayara giguro. Kapila ta na ginrekomendar, pro. Ang pinaka-last ganing update nila actually August 31. August 31 to September 2. Wala sila sa September 1 kahapon nga nadugang. Diba, so, pabalon to sila nga nadugang sa action. Dapat mangin active. Ang active man actually mga banwa kag syudad sa probinsya. Ang kulang lang dira siguro, ang pagtikdol talang da sa mga kwantaman da. Pagbutang talang guro sang tao da, 1 or 2 ka tao da, okay na sa gob. Dira lang ma-focus. Dira lang ma-focus sa mulang ng obraya. Kag o kun nila man da, kung pila da kabilog
og tao ibutang nila mas mayo man na. Sige. Noted ko na Attorney Rex. Kalain. Sige Yes, kag sa Western Visayas Action Rex, ang kabilugan nato nga kaso dre 4,842. 158 ang nadugang kagapon, kag ang active cases 2,365. Sa ang nagalamatay naman naglambot na sa 78 matapos may duha man nga nadugang kagapon, kag ang recoveries 2,399 matapos nga may 92 ka mga recoveries na record kahapon nga adlaw. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato, una sa balita ng Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:41 ng atong oras, 12:41, exactly 12 mga kaksyon ang atong sining nga oras, no? Nagsubra man niya ako niya nga orasan niya nga daw gasako kanoy ha. Karon lang dugay-dugay bala. Sige, padala lang ninyong mga mensahe nyo through Facebook page or Facebook Live sa Aksyon Radio kay dugay-dugay hatagan tanay talupangod mga mensahe ninyo. Kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa biyahe sang LSI, ROF kag mga ordinaryo nga mga pasahero nagapabilin nga suspend sa gihapon. Wala pa biyahe. Sa nagapamangkot rin sa message study sa Facebook Live, way pa biyahe gali. Ang LSI, ang ROF kag mga ordinaryong pasahero way ta biyahe ha. Inabay sa pamunuan sang Philippine Coast Guard. Paring Mark kag Ems magbanwa, may lang pag pamati, no? Doga. Sige, kantuan tang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex ginmanduhan ni Philippine Coast Guard Commander Johnson Benamin. Ang Philippine Coast Guard o kung mga miyembro sa Philippine Coast Guard sa siyudad sang San Carlos, Escalante upod na ang pila ka mga Coast Guard personnel sa mga kabanwahanan kag kasyudaran sang probinsya nga bantayan gid no ang iban nga mga ang ila sini nga coastal waters kag ang ila sini nga area of responsibility sa posible pagsulod man sa nga iban nga mga illegal nga LSIs bala kag ROF nga magatabok halin sa probinsya sang Cebu kag probinsya sang Iloilo kasunod diri sa bag-o naman o kuna sa MGCQ abing gin provincial abi ni Governor Eugenio Bonglacson duro sa iya kag kay sunod diri kay Benjamin nga dapat kag hugot diri nga ginabawal pa sa karon ang pagsulod sining mga pasahero ordinaryo nga mga pasahero LSIs kag returning OF returning overseas Filipino nga magatabok diri sa Negros inabangod suno sa iya kay may ara 7 days nga moratorium o kun additional 7 days nga moratorium nga nagabawal sa pagsulod diri sa isla. Now, 7 days lang from September 1. Yes, sir. From September 1 to September 7. Bali isak simana? Isa ka simana abi. Ining isa ka simana nga moratorium amo ni ang base man sa approval man sa IATF. That is why nga ginmanduan man ni Governor Lacson si Commander Benjamin nga dapat hugot gid nga pagbantay kag ginmanduan man diri ni Benjamin ang iya sini nga mga substation commanders. Bali tanan nga puerto ni nga nasakupan sang Philippine Coast Guard Negros way ni biyahe? Wala biyahe Aksyon na Rex sa bugos nga probinsya. Pwede mo din nagapamangkot kung ang biyahe kuno Danao Porto to Toledo kag Bacolod Iloilo. Te ginakasubot agid nga ipalimton sinyo based sa pinakalites nga report sang Philippine Coast Guard wala sang biyahe.
Correct na aksyon na Rex sunod diri kay Philippine Coast Guard Commander Johnson Benamin nga wala gid biyahe. Ang may biyahe gid lamang ang mga roll-on and roll-off vessels pero only ang makasulod sa gihapon kag sarang pwede makasakay amo ang mga essential goods gid lamang sakay sa roll-on and roll-off vessels. And ang mga mga inibalang mga apor ang iban nga mga on medical mission pero mga frontliners sabi amo lang gid ang allowed pero kung pasahero mabaskog niya sini nga ginambal hindi pwede sa mga pasahero even ang LSI and ROF base ini sa ginmando man sang gobernador. Now diri kita Aksyon Rex kay komo sa syudad sa Bacolod suno sa iya nga ginpaidalo man sa general community quarantine still wala biyahe sa mga ordinaryo nga mga pumuluyo. And only ang may biyahe gid lamang kag ginapanlugutan niya man nga makabiyahe ning mga apor ang fast crop Action Rex wala biyahe kay may istoryahanay o kung nag-istoryahanay si Mayor Bing Junardia kag si Mayor Jerry Treñas nga sa karon hindi danay o kung hindi kag wala ginapahanugutan nga magbiyahe pa ining mga fast crop only sa gihapon ang roll-on and roll-off vessels from Bacolod going to Dumangas, Iloilo amo lang ang allowed sa karon nga pwede makabiyahe Action Rex. Pero suliton ta sa pasahero ya wala gid diya ha. Wala gid Action Rex. Mga private nga mga salakyan daya wala man na. Wala man Action Rex not unless kung may salakyan nga isa ka miyembro abi o kung na isa ka health worker na dala ang iya sining nga salakyan pwede. Pero ang mga itself nga ginasiling balay nga ordinaryo gid lamang nga mga pasahero. Pero way nagakulugan nga kung essential ka karga mo tanandang parts ng pamilya mo or kakilala mo wala na. Kung isa lang o kung duwa kung may helper ka. Yes, kung sa tracking suno sa iya, helper lang gid ang gina-allowed duha. Pero driver kag helper. Driver kag helper pero provided nga ang iya sini nga driver kag helper may pinaka-latest nga dala which is kung ang iya sini nga ila sini nga certificate of employment kag certificate man to travel base man sa pagsulundan suno sa iya sang Department of Health Action Rex. Ari ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. With regards to the quarantine status that we have now, the Philippine Coast Guard is in line with the national directives of the omnibus guidelines of quarantine status. So in GCQ, sea travel is authorized as long as it is in coordination with both LGUs. So meaning Bacolod City and Province of Iloilo and Iloilo City, they can agree. If susubong wala man disagreement, no? So ang aton niya Roro passenger they are authorized to travel with the essential goods and cargos. No? Ang aton niya fast crop since may agreement ang duha ka city, no? So until now wala ga biyahe. How about Escalante Port, San Carlos kag iban pa sir sa probinsya? Yes sir, we do the same man ang procedure. Essential goods and cargos is still unhampered. So that is why may mga arada Japan ng mga tracking naton galabay, no. Ang aton niya essential workers, emergency health workers, pwede man Japan sila katapok. Security forces naton pwede sa biyahe. On the part sa mga passengers. Passengers is restricted. No? Wala sang pasahero. Even ang LSIs. For the LSI sir, kung mabasa naton ang EO ni Governor, we have a moratorium from province for 7 days until September 7. So meaning wala ISIs and RF until September 7. Aksyon Rex until September 7. Isa gid ka semana. September 8 piho na. Piho na pero depende para sa gihapon Oo, kay itong kampanya bala Aksyon Rex sunod diri kay Johnson Benjamin nga still nagasunod man sa gyapon sa pagsulundan man. Pero kabay untang by September 8 makabiyahe na. Kabay pa nga makabiyahe na, no? Pero why pa na kapihuan kung may biyahe o kung wala. That is why nga stay at home gid ang kinanglanta, no? Yes.
kaga magpahimuyong sa banga. Ayo, kay munong gitas nis banga. Oo. Ay, Aksyon na Rex, try nato magpakigangot kay LTO Regional Director Eric Leonard Tabaldo. Ati nakapagi sa isa ka text, medyo may meeting pa siya sa karon. Pero isa diri sa ginahambal niya, Aksyon Rex, confirm niya nga sarado sa gihapon ang LTO sa siyudad sa Bacolod. Ang ila sini nga substation office sa Robinson. Oo, sarado gihapon. Ang main office ang LTO diri sa Bacolod sarado kag ang sa Robinsons nga branch nila. Aksyon na Rex, sarado sa gihapon ang ila sining branch kag base mangin available sa karon Aksyon Rex for him nga makakuha man kita sa dugang pagin nga mga impormasyon as to sa operations man dito sa siyudad sang Cadiz sa piyak sini nga sa mga nagliligad may ara man nag-positive pero Bacolod lang ang mentionar niya base makakuha kita Aksyon Rex. May pang Cadiz na mentionarya kag iban pang mga area sa Aksyon Alvin? May pa na mentionar only ang Bacolod gid lamang Aksyon Rex kay medyo maro sa siya sa karon may meeting pa siya pero base mangin available man siya dugay-dugay Aksyon Rex no. Try gid nato magpakig-angot sa iya diri sa operations sang LTO Bacolod City District and Cadiz City District Aksyon Rex. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol sa mga listeners nga bagulang nakabukas ang ila sining nga mga radio sets sa mga monitoring nila dira. Mayo lang nga pagpamati, no? Sige, kantuan tang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa senior citizen so nga empleyado sang syudad sang Bacolod nagtaliwan bangod sa COVID-19. Ambot kung kagabi ining pagwa sang resulta or nagligad, no? Kagabi to may isa man ka Bacolod nun sa nagligad to sang 31 o 2 ba lang ang napatay, no? Bangod sang COVID-19. Shadow man isang COVID-19, no? Yari ang countdown sa mga balita gikan sa Bacolod City Government Center kagiban pang mga reports. We have Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Aksyon Rex, masubong nga balita bangod sa COVID-19 na may salman ka kabuhi nga empleyado sang city government sang siyudad sa Bacolod ang nagtaliwan bangod sining COVID-19. Aksyon Rex, sini ang confirm ni Bacolod City Administrator M. Ang kay base siya sining initial information. Aksyon Rex, sadtong Lunes nga daw ginbawian ning 62 years old senior citizen nga empleyado sang City Treasurer's Office pero na-assign siya dira sa may Bacolod Old City Hall. Aksyon Rex, dira sa may dalan Araneta kung sa downtown area. Sa information sang City Administrator, umpisa nga nag-start ining COVID-19 outbreak sang bulan sang Marso, work from home, no? Sa balayan ni siya ning 62 years old nagatrabaho. Aksyon Rex, Bangod part siya. Sa opisina. Wala siya yan nakakadto sa office ni Aksyon Rex dito sa may Old City Hall, kundi ara gila siya siya balay nagtrabaho, continuous yung obra bisan may pandemic kag amura na ang bal ni Ma'am M nga hindi may baluan kung bala during work from home nagagwa ini siya kung ano ang sitwasyon kag diin possibly nakuha ining infection. Aksyon Rex. Kaya man na makuha ko naram lang sa sulod sang puluyan mo. Correct. Aksyon Rex. May isa nga nagguwa sa ila nga puluyan dra kag halubilo man sa iya. Unless naman na siya kung may family members nga asymptomatic kag possible carrier man sang COVID-19. So sa Lunes nga adlaw ini siya ang ginbawian sang kabuhi kag kahapon ti amon siya ginlubong kag gin-cremate. Aksyon Rex bilang protocol man sang Department of Health pero confirm nga COVID-19 positive ini siya. Aksyon Rex. Ginapahayag man sang 62 years old. Aksyon Rex. 62 years old ang iya sining edad, no? Wala man sa kinahanglan i-lockdown sa Old City Hall or sa NGC since wala man siya nakapalapit dito sa iya sining ginatrabahuan. Aksyon Rex. Kaya mo niya balas ng city administrator. What about sa ila to? Sa iya puluyan to?
Ha? Sa iya puluyan? Okay, di ini siya action Rex lang sa lapit rin sa aton sa may barangay 9. Barangay 9. Amo pa ni sa kung check nato ng punong barangay kung ano ni ang intervention ngayon siningagin patigayon. Sa barangay 9? Hindi man sa barangay 9. Barangay 9 ang iya sining Bacolod address. Pero dre lang siya sa unahan sa barangay 9. Within area lang sang barangay 9 action Rex. Kano kay limited. Dito tatlo pa man lang din kaso? Diba siya mo na siyang nagdugang. Basta part siya sa tatlo action Rex. Check pa natin ang number sang punong barangay, sang barangay 9. Isa din babae. Isa nurse. Ang isa to sa may sulod-sulod dampito. Daw mo malang yung tatlo mo? I-check na ba action Rex ang final count ka barangay. Kaya isa may mga differences, may mga disparities sa mga data, no? Sang syudad, kaga sang barangay. Sa record sang syudad, ini na siya ang ika-anom nga empleyado sang syudad nga COVID-19 related ang kinamatsa na action Rex. For confirmation na ring tingog City Administrator Ang. Employee na siya naton nga na-assign sa City Treasurer's Office sa Old City Hall. So, working from home ni siya, sugod pa sang March, pag-start sa aton community quarantine, wala na siya ga-report sa opisina physically. Kundi nga gintagaan lang siya assignment to work from home. So, of course, wala matakabalo kung during some work from home niya, whether nagagaw man siya or kung may ara siya close contact or hindi ka mabalaan, no? But she tested positive. 62. Kaya may ari niya siya siguro comorbidity according sa department head. Hindi ko sure exactly ang ang kabilugan ng mga ailments but I think from what I have seen sa mga information na nakita namon isa na to, I think hypertensive siya. Kalusod din kami, no? It is so heartbreaking and... Sure, sa mula tingog ni City Administrator Ang. Si Iban nga ba itagikan sa City Hall, gin-confirm sa aton ni City Councilor Israel Salanga, ang chair sa action team on returning OFWs, nga mayroon action sa mga gintang pull out nga mga Bacolodan OFW nga halin sa inn o kon hotel kag idiretso sila sining balay kag tapusan nila nga home quarantine. Sila ini mga persona nga mayroon na sang negative nga RT-PCR test result nga 7 days pa lang bala since nag-arrive diri sila sa may syudad. Gina-check pa natin siya ang final count or pila nagid ang gin-pull out kag kung pila pa ang nabili ng action Rex. Pero confirmed kaya daw, ambot kung ang nagapadala sang mensahe di sa aton kung Bacolod ni, kung Negros Occidental, Aksyon Day lang, ara pa sa mga hotel bla? Sa bahin diri sang syudad, since concerned din ni Councilor Salanga, ang balyati naman, kung kita kung nag-start na sila pull out sang OFW sa mga incag hotel, tingin sa batya diri, yes, nag-confirm siya action Rex. Ang data na lang ko na, ang check na po, kung pila na ka bilog kag pila pang bilin nga yara sa mga hotel naton kag pension houses action dahil nga mga OFWs. What about yung Ilisaya? Ang Ilisaya action Rex sigla sa gyapon na ila sining quarantine sa public school. What I mean magabot na dire sige ni sila sa hotel ni sila mga Ilisay? Kung hotel action Rex sila ini ang kaugalingon nila nga expenses. Pero kung public school lang ila sining nga pilion nga option, libre ni ang accommodation ng ila sining nga pagkaon, libre man ang swab test without action Rex. Kung mag-hotel sila, ila personal nga bayad ni? Correct, action Rex. Pero kung sa eskwelahan, kag iban pa nga bulutangan sila, sang syudad, syudad ang ma-shoulder sa ila ni nga pagkaon. Correct, libre tanan action Rex. Mga balita gikan sa Bacolod City Government sa Dang Aksyon, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Subo-subo maning balita, no? Ti halonggid kita sa especially sa mayro edad-edad na bla. Ido prone gid ni sa sining kagaw-kagaw nga iniho. Kanimal man nga klase ka virus niya, no? Hindi na niya mag-untat, kabudlay gid. Bantayan ta bagid ang dugang karon nga mga information gikan sa Bacolod City Government Center.
But kadtuan tanay si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial on standby. Ini may kangtaran sa COVID-19 Molecular Laboratory sa Banwasang Valladolid. Mahimo na nga mag-operate sa masunod nga simana. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kamusta si Doc Elian? Way ka tingugaw? Kagiban pang mga balita gikan sa probinsya sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinovi. Aksyon Mar. Aksyon na Rex, tuloy tayo. May manik kay man ginatisiparon ng base pa magdamo pagit ang mga COVID positive. Mga negrosaron pagod masaring damlag lang din patagayon nga mas testing sa apat ka mga pilot nga local government units. Ining natalan nga pag-operar na sang ikaduha nga COVID-19 Molecular Laboratory Center. Ipahamtang kag subong-gani sa nagapadayon ang construction sa compound nga ginahamtangan man sang Valladolid District Hospital. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II. Ang matabo sini Aksyon Rex joint venture ini sa isa ka private company Butselingon. Nagatay up sila sang private nga kumbayahan nga muning Manila-based company. Ang tawag is Safeguard Diagnostics. Sila ni ang ma-provide sang equipments, mga kagamitan, paros abisang makinarya, mga tiskets, ining mga gamit ni magagikan niya sa Estados Unidos. Kay sino ni Molecular Laboratory Aksyon Maria ka Banwa? Iya ka probinsya ni sa bali amaning ikadua. Nagasurod din isa sa bahin sang Silay. Sa Silay itong una. Silay una, amoning mangin ikadua Aksyon Rex. So galing kay... Dili sa Valladolid man? Sa compound mismo ginamtangan man sang Valladolid District Hospital. Okay. Na-construct sila Aksyon Rex dira o galing kay tayat ni sila sang private company, joint venture agreement ni. Tawa sang provincial government kag sang sining Safeguard Diagnostics nga nakabase sa Metro Manila. Ang molecular laboratory sa bahin niya sang sila hospital, yalang gidaya Aksyon Rex sang provincial government kag sa Bulig man ang Department of Health ang pagbalubanta diring target nga magkaumpisa operate sa sunod nga semana galing kay manti depende sa kada sikon Aksyon Rex ang proseso bala kay di man sila maka-operate kung hindi sila makagawa sang license to operate halin sa DOH kag mayari pa ni sang team sang DOH kag RITM ang dapat gid nga mag-personal kadto mag-check sang siring molecular laboratory pareho man sa ratabo dito sa bahin sang Sila Hospital antes sila formal nga naka-operate Aksyon Rex. Ang duta iya ka gobyerno naton diri sa lokal baling matabo sini renta ining private company 95,000 kada bulan sa bahin sa provincial government. Now isa lamang ina sa ila sini permahan nga kasugtanan hambal ni Attorney Diaz. Preparasyon ini pananglit nga mag encounter api may magluntad nga problema sa bahin sang test laboratory dira sa may Sila Hospital. At least mayara sang option pa nga sa iluhan ato sa probinsya nga patigayunan ang test laboratory. Hindi lamang Aksyon at pati mga private individuals, private company, pwede sila magpadala-dala sang ilang sining specimen agi sigara tuwag nga RT-PCR test. Yari si Provincial Administrator Attorney Diaz. Construction is ongoing. Mas maayo gitani kung nakaupod siya sa ato ng kampanya sa siling semana. However,
tungod sa mga delays, hindi ta na maiwasan. But hopefully within a week or 2 more weeks, matapos ng construction, and our joint venture partner will be able to secure the necessary license to operate so that makabulig na sila testing diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Just the same, ang aton nga Teresita Landori is still capable of processing tanan nga mga sample and giving timely and prompt results sa aton nga mga nagahulat sang ila test results for COVID. But again, gina-anticipar naton nga base magdamo pagid nga magdamo ang aton infection. That lab will still help Teresita Landoni, no? Dako ang mabulig sini. It will also help our private sectors nga gusto magpat-swab sa ilang mga employees nga para to make sure nga ang ilang operation sige-sige kag COVID-free ang ilang workplace. So pwede to sila kadiretso, pangayo services ang sila nga laboratory ta sa Valladolid as soon as it is operational. So kung isip-isipon ta Aksyon Rex elakip tang molecular laboratory nga rahamtam diri sa Bacolod, medyo dabo-dabo naman tiya mo nang number 1 silay, ikaduwa kung nag-operate na bing tulid, ikatatlo ti ang damlaglang nag-operate man yaka Philippine National Red Cross sa area diri sa bahin sa nga Doña Corazon Occidental bayara man, isa ka private hospital dito sa may Aeroreco bayara man. Umunang preparasyon sa sining kinantisipar sa Rasilintara kapag damo sang COVID positive masang ginhiwat nga mass testing. Karon sa hapon gumalapot si Mayor Rex Salandoon sang Lacarlota City. Walang alam pag communication niya kahibalaon nato ng sunod ka mayara sang COVID confirmed case number 67 ang sunod sa Lacarlota kag report kada baton naton diri to hubin pa rin katama 32 anyos nga OFW taga barangay San Miguel Panwas ang Murcia. Dini nga mayong nadangatan si Aksyon Rex kay masubo-subo ini nga balita kay deceased, no? Ang record nga nakapakit diri local ne hindi OFW ni siya. Nag-abot ni siya Aksyon Rex sang August 8. Nag-abot siya sa Manila, halin siya sa Saudi. Pag-abot siya sa Manila Aksyon Rex, naga-suprer nagadaan sa dalang-dalaan isa sang panulukan, loss of sight. Pero may una nga RT-PCR na naging patagayon sa iya. Ang resulta una Aksyon Rex is negative mo. Negative. Pag August 8, pag-abot siya pa lang, kundi naka-experience siya sa sang loss of sight o nadulaan sa sang panalukan pananawan, in-admit ni siya sa Las Piñas Hospital. August 8 to 23 sa Las Piñas Hospital para sa iya siring dialysis session, gina-dialysis siring pasyente mo. O sa pag-August 23... Kung mo may sakit ni Sagli nga Danakson Mar? Ay, ginabatsag sa kapamatian, gina-dialysis Aksyon Rex. Gani. August 23, nag-abot siya diri sa Bacolod, kabanti, taga barangay San Miguel, Sudal sa Lacarlota, sabo, nagapaningwa amang kutani, di nga makapauli, magkaupo pamilya, yabala. Nag-abot sa Bacolod Aksyon Rex, kag, I don't know kung i-check na ba kung ano nga tabok ang problema, kay pag-abot siya dari Aksyon Rex, kung tani, August 28, gapati kita nga may schedule kung tani di siyang dialysis session pagin mo. Kay nakabatsyag sa sang pagpalanakit na sang lawas niya, o galing kay tatlo ka mga dialysis session, dawa ay gid niya ini mapatigayon. So sa setting at time, kinkuhaan siya RT-PCR test Aksyon Rex, kag dahil na siya nag-positive. So pag August 29 nag-expire, siyempre, COVID patient siya, ay naging padugay, ini siya ang gilayon. Ngagin kremit kagin lubong Aksyon Rex. Ang istorya sa likod sa Ricardo, hindi ka maiulo, di yan naman ang City Health Office ang Lacarlota City na binigit kay Mayor Rex sa halang doon bantayan karon sa Aksyon Reports afternoon edition. Kabatiya pa rin so far pinagalitis nilang COVID na confirmed cases 67 of August 31, 2020. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na marang sinubayaw na sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Art, standbyan ay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili lamang madugay. Una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time +12:29 ng aton oras 12:29 na mga kaaksyon. Saway pa makachibugda pag matamat na kay preparado ng lamisata. Kadtuhan tanay si Aksyon Art ay hupon balita gikan sa special assignments. Ini may kang tanan sa certification nga ginpagwa sadto sang DTI sa mga basic kag essential goods deliveries malaho sarang sa gyapon nga magamit bangod wala man sang expiration yadto. Yaring kaunad sang report ni Aksyon Art ay hupon. Aksyon Art? Hindi na sa Rex kinahanglan pa sa mga tangiya sa negosyo nga nakakuha na sadto sang certification o passes gikan niya sa DTI nga magproseso liwat na bangod atong mga ginisyo sa ila pwede lang gyapon ato magamit since nga wala man sang expiration. Amo ning klaro di DTI Negros Head Rachel Nufabli kaya sila may pila pa sa gyapon ka mga negosyante na nagapadulong dala sa iya tatapan kapin pagit subong natin dapat sa online ini ma-process pero bangod siguro sa pinakmarason basing iban na nagkaladula atong mga certification nila na ginatapik sa salakyan kay dira man nabutang ang tanang nga madetalye lakip ng plate number sa mga delivery trucks sa ginagamit para sa basic and essential goods delivery. Now, sunod rin kay Lupabli, why man to expiration Take on in kaso na mag-travel sila for delivery purposes, ipakita lang sa kapulisan kay naibaluan naman kag ang kapulisan mag-honor sila gilayon. Now, sa bahin sa record nila, kung maramdaman ni Ma'am Lupabli, sila nga mga 1,000 na to sobra mo. Ang amo na isyuhan ng ligad, amo itong rason na kampante siya nga ang hindi ini makadulot sa naman nga problema kag huon sa mga natagan na una sa sininga permit. Kaya rin parayag ni Rachel Lupabli sang DTI. Actually, amo na lang to kay waay man siya sang expiration because kung qualified sila sa to sang una, then they are still qualified now, no? May record man na kami dira sa ila. Okay. Pag sila sa to ang qualified under the ECQ man, no? The same naman lang, we do not issue na subong kay sobra 1,000 or plus nga trucks and vans ang na-issuean. So far though, ay manggid sa new businesses nga nag-set up just to deliver kay basic and prime goods ang ready ka deliver. Okay. Actually, amo na gani may nagakadto sa office but waay kami subong naga-process because amo na to ang ginano namon nga sige na amo na lang to may ara. I don't know kung may ara pagidman to kalabanan namon inisyuhan ang mga wholesalers and retailers na naga-distribute all over the province. Balita gikan sa DTI ang kaaksyon mo, aksyon ay tayo hupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na.
Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa special assignment sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:34 ng aton oras. Sa mga kaaksyon ta dira, buwas na ang epekto ha or tungang gabi karon, basi masaliada na galigiti hasta man ang talas 10, tubtob las 4 sang aga. Pero buwas mga kaaksyon na, ang mga kapulisan ta preparado na, karon dugay-dugay si Aksyon Eric Magbanwa ma-report na ina, parte sa home quarantine pass bala mga kaaksyon nga pagagamiton, tayo hindi tayo ginapagkalipatan ha. Para reminder, MWF mga kaaksyon, Monday, Wednesday, and Friday. Atensyon na sa mga kaaksyon ta, Monday, Wednesday, and Friday. Nagatapos ini ang numero sa HQP ninyo 1, 3, 5, 7, and 9. Amo na siya. Nagatapos na ang inyo sining HQP sa 1, 3, 5, 7, 9. Monday, Wednesday, and Friday. Ina gamiton. While ang Thursday, Tuesday, Thursday, and Saturday, except lang sa Sunday, kay lockdown na. Why na sang gagios mga kakson. Why na ginapanugutan nga magwa ang halos tanan mga kakson. Sunday, lockdown, no? Or wala sang tawo nga ginpanugutan nga makagwa. Ari ang numero para Tuesday, Thursday, and Saturday. Nagatapos ini sa 0, 2, 4, 6, kag 8, no? 0, 2, 4, 6, kag 8. Amo na ang Tuesday, Thursday, and Saturday, no? Siling ni Patsi, di kulungol niya, wala pa di ka panghatag sa amon. It's QP sa Paglaom Village man silingan. I-check ninyo sa barangay ninyo kay ang pag-insindita, ang mga HQP ginapadala sa mga barangay officials na to, especially sa barangay captains and ang mga workers ng barangay, amo nang nagakadto-kadto sa mga puroks nga nasa kupan sa barangay para sa HQP. Do mo man ginhimo sang Stefania kay Kap Tingson nga daw may mga BHW sa mga barangay health workers nga gin-designate nga magpanagtag sang HQP. Say managuro sa iban nga mga barangay. I-check lang ninyo lihog para siguradong sigurado para buwas pag-check sa inyo kung nakagwa ka mo kagamunang ending sang inyo sining HQP para sa Webes Thursday. Tiyan mo itong ginambalta nga ang ending sina amo na to mga kaaksyon. No? Sige, i-check lang ninyo. Pero sa mga kaaksyon, tadra importante may tisianay, no? Para nga kulang balang imo siningalawas ang vitamin C. Para hindi ka na magsali pa ka problema subong at tiyempo, imay tisilang ina, no? Alkaline base nga
Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay sa dili gid lamang madugay manumbalik kita sa aton sini nga pangalaga dugang nga mga reports ang inyo sini mabatian kag standby sa mga talamyawon ta mga greetings ta mabatian na sa dili gid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pila ka importante. Ayos, sige manamyaw tanay, hanot kita drio, bohanot. Sakay nini patino, may lang nga pag-monitor, Sunday may duty kuda sa Bacolod, okay, entered that, thanks kang ti kung lockdown, ti ara man nagyapo ng checkpoints, no? Kaya hasta pa September 15, no? Maria Los Grijaldo Makunat, good PM lang, no? And Mike John Seva, mayong udto lang, dara sa Moises Padilla, happy birthday lang sa hinablos ko nga si Toto Kyle Vincent Seva. Ayos, kay Patsy Dicolongon, kay Bing Soperal Calanza Imisino, may lang nga pag-monitor dara sa Carabalan, Himamaylan. Kay Nanry Lindayaw, may lang nga pag-monitor from Quezon City. Salamat gid. Mayong udto number 46 ha. Buyong gid ni si Nanrea. Thank you so much gid din Nanrea. Kay Zet Alunan, good PM lang, no? Kay Ronnie Sidayon Gordon, paring Ronnie, may lang nga pamati, no? Duty gurus paring Ronnie. Kag kay Madam Elizabeth Malaka Gamala and Malaka family, salamat gid, no? Kay Zian Ligardi Ortez, may lang nga pag-monitor, kag-greet ko lang si Nanay Hilda Ortez, kag happy birthday sa manghud ko si John Lloyd Ortez sang Cadiz City. Watching live kami dria sa Alihis. Ayos. Jovan Morales, may lang nga pamati. Jovan Morales, greet ko lang si Jacob. Ayos. Kay Fernando Lombre, may lang nga pag-monitor, kag kay Jovet Lombre, Suset Niminso, Nini Midel, Herman Gumban, tanan sang dakutan, dako silay, no? Michael John Season, may lang pag-monitor, Michael. Kag porok-orok lang si Christopher Spy Hezon. Samtang pamati, patunaw-tunaw. Ay, birthday. Alin sa Paranaque. Thank you so much, Michael John Season. And George Hidalgo, may lang pag-monitor. Ay, Soon, kamusta? Si Soon George Galiho sang din ka subungso man kaguro sa guay, no? Salamat gid kag Hidalgo family dira sa Banwa sang Manapla. Kay Liza Monte Castro, may lang pamati kag happy birthday lang kay John Carl Narciso, happy 12th birthday today. Ayos. Kay Mayla Primavera, ngiyabaw kasad hindi pagid gali ako katabok sa Bacolod ba. Ara ka sa Iloilo, Mayla. Jean Marie, Sangkandaon, may lang pagpamati, no? Carlos Gulaher, may lang pagpamati kay Joel Balio Alio Sr., sign in to sign off siya. Okay. Salamat gid sir. Sir Carlos Gulaher, kag kay Joel Balio Alio Sr. Kay Ariel Kabatak na may lang pag-monitor kag sa iya sining nga misis nga si Nilida Kabatak from Ariel Kabatak, no? Ayos. Aksyon Rex as lang ko kung kuda sa pag-ibig pwede ihalin ko la Carlota. Kung may mga certification kada halin sa barangay kag iban pa nga mga identification number pwede man try lang, no? Pero makasulod man na. Kagawa Dimbong Jo Campos ang barangay Maaw, may lang pagpamati. Mary Hope Salomon Gangoso, may lang pag-monitor dira sa Isabela. Kag kay Rose Guevara, may lang pag-monitor kay Heaven and Virginia Ortezo, may lang pag-monitor, no? Kay Leonila Tarosan dira sa corner Gatoslao, San Sebastian, good PM lang, no? And Alex Fuentes, may lang pagpamati kay Jerry Azero Jr., may lang pag-monitor kag happy Paniaga Jerry Azero Jr. And kay Toto Bambi San Roque ho, Team Barako
sang Jigs Barako Center. Ayos, thank you so much, Toto Bambe. Nahidlaw man ta ba? Bambe San Roque. Kay Cherek, may lang nga pag-monitor sa Quezon City Metro Manila. May lang nga pag-pamati, no? Kay Gian Resisio, kay Teresita Quinto, lakip na sa kay Lunisa Elban Buena dala sa Barangay 35. Carmeli Dolido Magallanes, Imi Esmeralda Dolido, good PM lang, no? Kay Mr. Bia Jonathan, good PM lang Bia. Kay Patsy Di Colongon sang Paglaom Village sa Mansilingan, no? Okay, thank you so much, Gid. Ayos. Karon naman ang iban mahinang kalaban sa kay Barbarian Sokita, may lang pagpamate kay paring kinalon sagay sang Tokyo, Japan. Kay Chris dira sa Barangay Estefania, good PM lang. Ayos, sige. Dali gilang mga kaksona, standbyan ay manumbalik kita sa dili gilamang manugay. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Philippine Standard Time, las 12:50. This time check is
Aksyon Balita. Banat. Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:51 na nga aton oras. Good PM lang kay paring Alan Navales kag Jusing Topas dira sa Olympia Village. Ga monitor sa sining mga inoras kag paring John Britannico dira sa Procgaysano sa Alihiso. Kag paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Barangay Handumanan, paring Tip-Tip kag MM Lirasan dira sa Barangay Stefania. Good PM lang. Paring Elmar Trafangco, ba't na nakaabot na sa paring Elmar Trafangco? Agagay misis siya dira sa area sang Barangay Mansilingan. Paring Renz kag Leia Campos dira sa Sumag, may lang nga pagpamati. Paring Philip kag Tintin Rizaldo man, may lang nga pagpamati. And sa kay paring Renly Marter dira sa Banwa sang Valladolid. Good PM. Katuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ilimay kang tanan sa bangod gid lamang sa Kudal, lalaki sa Banwas ang Ibi Magalona gidluthango kag maki-update man kita sining nasapon nga bangkay kahapon sa Barangay Tuburan sa Banwas ang Ibi Magalona. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, luwas na sa katalagman iling 45 anyos nga maayo ko ng biktima nga si Pablito Limbang Jr. matapos nga ginlutang kahapon sa Hacienda Clarita, Barangay Nangka, Banwasang Ibi Magalona. Ini after sang gintiro man sang suspect iyalang man nga tupad balay nga si T.O.D. Cube alias Lukluk, 33 anyos. Sunod rin kay Ibi Magalona Chief of Police, Police Captain Wilfredo Binuman, nga wala pagadi nagdugay ang ila sini nga pagpahuway after sa pagkasapo sang isa ka bangkay dira sa area sang Tuburan sa Ibi Magalona gyapon. Liwat nagpadulong ang ila sini nga hanay sa Hacienda Clarita naman sa Barangay Nangka sa report nga may isa na naman kalalaki ang natiruhan. Sa inisyal diri nga pagpangusisa mani Binoman sa shooting incident sa area sang Nangka, diri nga pakita nga bangod gid lamang Aksyon Rex sa Kudal nag-away ang biktima kag ang asawa abi sang suspect at ikay ginusisa diri na nagsugod Aksyon Rex nag-intra man sa eksena ang suspect kung ano ba na sining ang bana abi sang kontra sang biktima kag diri nagkuha man sang sulpak diri gintiro man si Limbang igugid sa iya sining kamot kag likod nga bahin sang iya sining lawas. Sino to biktima? Ang biktima diri Aksyon Rex ginkilala kay Pablito Limbang. Pablito Limbang. Ang suspect Jody Cube or Cube, no? Daw Ice Cube la ang apelyido. Anong pero Cube apelyido ya sang suspect si ano to? Jody Cube. Jody at Judy? Cube. Jody Cube. Cube. Pero Cube. Cube. Pero Cube man ang pag-pronounce kagina ni kay kung Englishon to ni ti Cube. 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 Oo.
Now, sa initial diri nga pagpangisi sa Action Rex ni Binoman, nagapakita diri nga bangod gid lamang skudal, diri na ginsuguran sang away plus ang madugay nga dinumtanay man between sa biktima kag ang suspect, nag-trigger pagid rason nga nagkuha sa nga sudpak ang gini nga suspect kag gintiro ang biktima. Ginlayon nga gindala sa Doctors Hospital diri sa Siyudad sa Bacolod, ining si Limbang kag ang suspect dari nga si Kube ang nagpalagyo. And paagi man sa manhunt operation tubtub kagabi wala gid nakita sang ila sini nga mga kapulisan, rason man diri Action Rex nga nakibot man sila nga voluntaryo nga nagsurrender pero hindi sa AB Magalona PNP kundi sa Victoria City PNP nag-surrender ining si Kubi Action Rex. And kag diri na nga ginako siya mismo ang nagalutang Action Rex. Ari ang pahayag ni Police Captain Wilfredo Binoman. Actually, bagulan to gani. Nakabalik kami din sa station from the scene kung sa may nasapuan naman na founded body. Nag-respond dito nga to na team sa pagpanguna ni Police Lieutenant Isos Diba Tilante, ang aton Deputy Chief of Police, kag ang aton investigador. Ang biktima, gindala sa Doctors Hospital sa Bacolod. Pero midnight, gintawgan ako ni Police Lieutenant Colonel Corpus kay Sir Corpus nga ang suspitsado nga si Chudy Kobe nagsungka dito sa ila. Kag sa gilayon, ginpakuha natin dito kag subong ari dere. Ano ang motive, sir? Nga gintiro niya gining biktima, sir? Daw old grudge bala nila, sir. Amo na nga daw hambal ka nila, kuda lang ulo daw nagsinuya ay bala, pero daw kababaw bala taning rason nga amo lang nga dapat may pagpaino-ino man ta kag mapasensyoso kita. Ang kabahin gidamang sa nga pahayag ni Police Captain Binoman. Now sa dugang paginaton nga Balita Action Rex gikan sa gihapon sa banwasang Ibi Magalona, nagapabilin nga blanco sa gihapon ang mga kapulisan lumsang EB Magalona PNP asto sa pagkilala sa suspect. Nalakip na diri ang motibo sa pagpatay kay Neil Andy Arcangel, residente ni sang Panausawon, Barangay Tuburan, no, sa banwasang EB Magalona after nga nasapuan Panausawon na guro? Panasawon. Panasawon. Panausawon. Panausawon, no? Tuburan Action Rex. And then after diri nga nakita nini kapon sa may hacienda Aliputos sa Santo Niño. Now sunod diri kay Binoman nga sa record diri sang biktima isa ini sa ginausoy nila nga sa aligasyon nga may mga record ini nga nagpangawat pero wala nagprosper ang kaso bangod man sa ginaligar nga may problema sa paminsaron. Galing di kay kahapon nga adlaw nakibot man gid lamang nga inisya ang baklid, no, gingapos gamit ang electrical wire kag ginpatay paagi man sa pagluthang o pagtiro sa iya sini nga ulo kag may ginbiling pang mensahe nga may tinaga nga kawatan. Ari Action Rex ang portion gid lamang sa nga pahayag ni Police Captain Binoman. Amo man ang ginalantaw ko kay ginpamangkot-mangkot ko sa maski sang pulis ko din nga taga Tuburan man previously gapa naka siya ko nabalay pero bangod nga may diferensya sa daw ginaintindi na lang sa bla bisa nga makitaan sa siguro base bala sa ibang nga lugar. Amo nang ginalantaw ko base may mga atraso to sa wala na sa ginfailan kaso kag nag-retaliate siya pa. Amo man ang isa sa mga anggulo na ginalantaw namon. Aksyon Rex ang pahayag ni Police Captain Binoman. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa pagkolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, kadtuantang BCPO, naka-standby si Aksyon Eric Magbanwa.
May kang tanan sa pagpatuman ho ti siling ni Colonel Henry Binyas istriktohon ta ang pag-check sang HQP sa magalabay sa border control umpisa buwas nga adlaw. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex Cantong, it's our day today. Today is Tuesday. Tuesday man. Miyerkules. Subong Wednesday. Mati pa na kami ko kapon, Tuesday. Oh. Subong Wednesday. Oh. Buwas, Huwebes, Thursday. May ano? Tapos sa Thursday, Friday. May ano dayon? Pag Friday, wala. Wala kita main. Lain man. Ang paabot ko ya. Nga may sugpon ka. Kaya mo na ganang sugpon sina Friday kung wala gigita. Ayo di purma. Hindi amo. Ayo, kung di Merkulis subong adlaw. Hindi dapat Merkulis may pabuto na kita. Pero kung daw medyo daw lala subong sitwasyon sa Merkulis, pasi buwas Huwebes. Anyway, may Biyernes pa man mo. Di kung wala ang Biyernes, may Sabado pa. Ati, way kikita. Ayo di purma. Hindi amo. Pauda tawan ta Lunes, buwari man tao ni nga. Sige Hindi na wala pagdalian kay himay-himay yung talang ni. Pero nami kita ni within this day mo daw ka sagod na gid. Ikaw. Daw ka sagod na gid kag daw ka balangag na gid. Gani man sige lang ganon muna kay depende na sa oras mo. Ba oras? Ayo di purma. Depende guro sa unod. Ang unod ara na. Ang oras nga inugdulong amo nang hindi ta mabalaan. Okay. Naman ang tirada sa Rex, no? Anyway, madamo kita subong sa palabuton. Ba. Anong palabuton mo dami ba? Ruwas likiman kami di. Ha? Ruwas likiman kami. Ano pagwaslik ko kay ang ginawaslik sa ako na mabigay na waslik sinti. Ayo di purma. Ang sa tabangon, ikaw pangamuyo gani, Aga pangamuyo? Nya kabaw kabay pa, Diyos ko nga karon sa hapon maabot na ang ginapaabot. Ay, hindi ko relax sa mula papangalbin kay maabot gina. Kalma ka lang bala? Kalma sa albin kay maabot gina, no? Pangamuyod as bang higaron kung may... Kumot ka lang sa higaron, pero basta make sure lang wala sang tao nga nagalabay kay basi masalaan kang pangabuing. Laban. Amo na tang tirada, Aksyon Rex, no? So, sige lang. Sige lang anyway, may Huwebes pa man until Friday, no? Gani. Kabay kung wala Friday, sa Monday naman Monday naman, nakiti Saturday, way opisina mo. Ayo di purma. Pero mayo gid subong mo. Mayo, bisan nila subong, bisan buwas bisan buwas na lang, no? Unahon. May lang nga pag pamatid kay Doc Ramil. Oy Sino na saya? Ayo di purma. Si Dr. Ramil. Okay. Gusto na kalipat kasi memorya ko no? Gaya ina ang memorya ko. Lirika. Ang yabi na si Lirika mo. Gani. Naman na tirada. Lirika. Ayo di purma. Basi ko na monitor ka da, abi, pagamata-mata. Kay Kapitan siya daw, kay Kagawad Jofred. Ay, mayong ugto nila sa inyo. Pagpamati, isla mayong gid na pagpamati. Nabalik kay Mr. Manuel ko sa sila. Kay Mr. Manuel ko sa sila. Yes, kay Parinono Agisando. Gamonitor sila to. Gamonitor sila, no? So, amat-amata nyo na, no? Ayo di purma. Awat-amata nyo na, no? Para nga mangin happy ang tanan, no? Parinono ko kina sa kadlaw to nagkadto ko sa beach ay. Kamay to nga lawot bla to nga may karanan bla. Kita mo to? Floating restaurant to kuno ano to Buting to nampis kawayan man to kuno. Kawayan ako no, mo na plano ni manager kadto antay, no? San boss? Ayo di purma. Nami to. Nami to nga lugar kay Dito nga lugar man? Sa kawayan gani. Sa tunga dagat to? Gusto nga sa lawod to. Ano to sakyan mo?
Pump boat, of course. Pump boat pa to. Oo, pump boat sakyan mo para makapungka ka to sa daw, ilang daw floating restaurant. Ayaw, tani ko magpa-commercial din. Ayun, di purma. Tapos dito ka mag-lukso-lukso, no? Dami kayo na may paliguan to sa sulod sang balsa. Oo, pwede ka magkapaligo sa gwa, makadive-dive ka to, Axorex, ha? Ikaw magsinggit, ato nang bakis. Di ma-start na buwas. Di ma-start na buwas. Di mo nang... Karon sa gabi, gani gurtong ang gabi, guro maplastar na ning mga pulista. Ara na, ipastar na ilang akuan nga mga tulda, kanopi, basto nga dalan. Sa tanan nga mga outer border control, kag sa inner border control. Kasi ka inner, amo din sa city proper mo. Oo, city proper. Ang outer, ang mga boundaries naton blah. Pila ka outer ne? 8, Aksyon Rex. 8 sumag. Damo na Italy. Damo sa mga dalan nga lapos-lapos Aksyon Rex mo. Oo. Amo nang kuso ko ba daw bulo boundary ah. Kaya pasili kaya nga inner border control kaya na sa city proper ya. By city ni kabilong sa inner border control tamo. Damo manggali. Oo, ang sa sulod ang sa sagwa sa mga border naton ti amo ni ang walok bilog. Isiling ni Colonel Henry Bunyas ti buwas ipatuman tagit ang instrikto nga pag-implementar sining HQP o kon home quarantine pass Aksyon Rex. Kinanglan nga sundon gid sa mga pumuluyo ang odd kag even numbers nga ara nakabutang sa ila sining numero sa ila sining HQP para nga hindi sila magsala-sala kag hindi sila magsala bala Aksyon Rex. Nga base magsalig-salig na black iti buwas siya instrikto gid kay patuman ni Binyas mo kung sala imo home quarantine naglagwa ka ti takop kag Aksyon Rex, no? Dako pa balikod ng guro. Kung pwede pala nga takpon gid kay balo na gid sila nga muna. Gwa gid sila. Mga salawayon ti sila ni Colonel Binyas ti XQP ang purpose pwede para ma-minimize sa pagwa sa tao kung hindi man importante mo. Kag daw hindi man lang emerensya. Hindi na natin magwa sa aton sinibalay diri sa syudad sa Bacolod. Sa ima na sa mga salakyan Aksyon Rex nga kung magsulod diri sa Bacolod, kung hindi man importante, hindi na lang kamo magsulod diri sa syudad sa Bacolod. Kay ang Bacolod remember na paidalom sa GCQ mo. So mo na ang rason ko nga ang sinig ni Binyas ko, hindi malanggit importante, hindi malanggit emerhensya, ayaw na kamo magkadto sa Bacolod. Ay sigurado si Rinig Colonel Binyas kung waay kamo sang rason nga masatisfy ang mga pulis nga sa border control naton automatic balik gid kamo sa inyo sining destinasyon. Generally, ang outside sa Bacolod, hindi kung wala kang legitimate nga kwan o essential purpose rin sa dito. Kaya man na kwan nga tawag diri na authorized even taga outside tawag diri outside sa Bacolod City pwede for a flow na ara kasa sa enumerate nga mga exempted individual. So expect naton boss Colonel posible sa unang implementation magutok ni naton nga Bacolod especialmente ang mga sarakyan halin sa ibang banwa going to Bacolod City Colonel. Ang ginaan ko sir kay damo gid tawag diri gusto nga mag-iwan sa despite the fact na kwan na increasing yung number despite sa aton na appeal na kung pwede stay home lang agad nga kwan na magsulog mag-travel. Aksyon na responsa sa palayag ni Police Colonel Henry Binyas. So ay problema kay balokon din ko ng HQP so nagligad pa ning adlaw sa barangay hall ninyo kadtuan na lang alam mo sa kulinarya ninyo kadtuan na ka mga dungol blang nga klase ka mga kabudlay esplingo no ka ginapathag na sang barangay kag mismo sa hunghungan sa radyo sa newspaper nga kadtuan ninyo sa barangay ninyo ang HQP kag mangayo kamo depende sa barangay kung may gindesignar siya nga tawo nga madulong sa inyo isa-isa. Oo, gani kasama niya barangay Aksyon Rex siya karon sa ato panagtang namon niya sa mga balay-balay mo. Amo man ang sa Estefania. O balay-balay man sila. Oo, pero kung gusto mo ya magkadtos barangay, kantuan mo tong barangay kay gapanghatag man sila.
Actually, wala man na gani ginakuha nila. Ang social distancing ginahimo na nila gyapon, pero dapat nakaridi na blatananaw. Oo, para sa mo sa panukoy kay naridi ni Kapitan Bibing Noble. Di kami karo sa apo niya, banagtag na kami aksyon. Mo kami madulong Kami ang mga barangay pisa madulong yan. Damo man kamo yung mga empleyado da nga pwede mo mapang-designarya kada purok ninyo. Amon BHW, amon yung tasking aksyon. Kaya mo man ang barangay Stefania, BHW Manila. May ibang niya may kabalo ko din ko ako ng XQP. Base sa Kwanguro. Base sa kusina. Kamu nang balik kay LPI Binyas Black, kung hindi ba importante, hindi na ka mabagwa balay. Hindi na lamang. Pati si Binyas gaugtas niya daw magamay. September 3 to 15 lang ning allotted time. Pagka 15 dira, another story. Depende. Kung may panunot pa o kung da lang kita asta. Amo na daw pamangkot da. Pero ang importante ito, kabi antes mag-15 niya, maabot ng ato niya. Nga? It's a 3C pa lang adaan na yan. Oh, good. Plansado na yan. Plansado na yan. Kag halos nag-alalabot na inatanan, no? Laban Kag magtanga-tanga. Kag magtanga-tanga na daw ay kalabot bala sa kalibutan, no? Dali ka na naglayang storya, tao. Ang KBP, Negros Occidental Chapter, may lang nga pagpamati, sir. Ma'am? Okay. Kapamati sila. Salamat kapamati din. Sila, subong. Sige na, number 1 nga programa. Undisputed. May mga nominees pa sa mga prestigious activities ang radio, no? Ito kita na? Ara na karon. Ayo di firma. Oti, sige na. Ngayon, ang tumangan ko. Okay na siya. Di ko, sige lang, pasabihan ang tagulingon mo. Maabot ka na karon, no? Kapag pang hindi naman lambutan na 5, no? Alaban. Kaya na, mapatag tayo balera. Ayos! Sige, report! Gikan sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon, Eric, pamalang report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, no? Sige, daligid lang sa mga out-of-town reporters ta kay Aksyon Tom Monforte, standby Aksyon Tom. Yari ng pinakabag-o kag pinakepektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo pabakod kag kadtuan tanang balita gikan sa aton sini nga mga out-of-town reporters unahon tang balita ni Aksyon Tamon Forte gikan sa Dakbanwa sang Sagay ini may kang tanan sa 3 ka mga persona dakop sang Sagay City PNP pagi sa warrant of arrest nga ginsurvey sa pagbayular sang PD 1602 o kunang pag illegal nga pagpanahor blang. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Tamon Forte. Aksyon Tam. Yes, sa Action Rex, 3 yung persona, wanted person na tigaan mo dakpalya sa katapos ng kapulisan sa Sagay City PNP sa supervision iyan ni Police Major Albert C.
kahapon pasado alas 5 media yang tak na Aksyon Rex aggo kung September 1 aggo 2020 sa tatlo ka persona mo sa Balita, Marsonia Flores o con Intes 47 anyos, kadua si Norma Riquilo Gonzaga 50 anyos, pumuluyo sang St. James Village, Barangay Old Sagay. Kada ikatatlo mo si Julio Verdiflor Clavel 79 anyos, pero puro paglaong Barangay Bato. Kag ini sila tanan niya Aksyon Rex, may ara iyang warrant of arrest, kag may criminal case number 8863, 8864. Ining mga warrant of arrest nga gin-issue ni Honorable Judge Gina Marieta o Kuntabusaw, acting judge sang NTCC nga nabase siyudad sa Sagay. Kag napitsahan ni siya Aksyon Rex sang Agosto 12, 2020. Kag ang korte nagrekomenda sa ila sing tig 30,000 ka pesos para naman sa ila temporaryo nga kailangan. Subong ining tatlo ka persona kunong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Balita gikan diri sa Siyudad Sagay. Aksyon tamang korte nga report na sa balita ng Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Tamon Forte gikan sa Dakbanwasang Sagay kadtuan tangkadi si Aksyon Roger Gotib swab test sa 20 tanan ka mga personang close contact sang isa ka nagpositibo sa COVID-19. Isa na ka simana, wala sa gyapon ang resulta. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Aksyon Rex, tugtog karon ginapabot pa siya ako ng swab test sa 20 tanan ka mga persona sa bayan sa Barangay Urgos. Kumadugduman mo ini ang close contact sang manughilot nga sa din nagpositibo man matapos nga nagpositibo iya sila ginhilot nga LTO staff. Yung patagay ng swab test at tugtinarikdan nga Martes pa nagligad nga simana kag halos isa na kasimana sa karon. Naginiya wala gihapon maabtan sa resulta. Suro sa kay Doktora Maria Victoria Bañez kung na-delayed ang amo nga mga swab test. Nag-manager ang amon na-delay release kaya usually 2 to 3 days ara. Naman mo galing rin namo naapektuhan ko sang pag-mass testing. Sang mass testing nga ipatigayon sa itong one time, big time na no movement sa probinsya sa Negros Occidental kag Bacolod. Ang inalantaw ko na rason nawala sa gihapon sang resulta. Ang mga swab test damo gid ang nagahulat sinay kay man mabudlay paghihot tungod panayon pa nga lockdown karon ang mga pulian sa sining mga ginpatigayanan sa swab testing tubtob karon nga ginahulat pa ang ila sining result. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa Aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang siyudad sang Cadiz ay luhanta si Aksyon Percival Villamor sa La Carlota, 28 anyos nga lalaki, gindangat sa ospital matapos nga natiruhan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor. Sa detalye, Aksyon Pers. Yes, Aksyon Rex, isa ka shooting incident nga natabo kagabi alas 8 ang sang kagabi September 1, 2020 dito sa may Barangay City Moises Padilla, Aksyon Rex. Ang shooting ni Presidente Reagan na ang biktima kilala sa kay Rooney Bartolo Haro, 28 anyos, soltero, kaga isa ka pumuluyo man sang Lublob Barangay Magayon Cadre Moises Padilla, Negros Occidental. Ini ang biktima, Aksyon Rex, samtang nagalakat ka nagwa sila hilabalay kag nagasikyar sang uling didto upod ang ilang mga 16 anyos sa minor de edad, hinali lang sa madulom nga bayan gintiro ini sang wala nakilala nga suspetsado, Aksyon Rex. Kag ini karon ang biktima gindali-dali dala sa may
isabilang hospital agud madapatan sang nagakaigo nga bulong apang ay ngagaw man ini gindala sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Hospital dira sa Bacolod agud maatagan sang nagakaigo nga pagbulong. Karon ini ang kaso ginaakpursyot sang aton kapulisan diri sa banwa sang Moises Padilla sa pagpamuno ni Police Captain Randy Babor Aksyon Rex. So far ang investigasyon nag-usad kag nag-akpursyot ang aton nga kapulisan diri sa area sang Moises Padilla. Report live gikan diri sa Moises Padilla para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon, aksyon pero si Balbi Moral Report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadang pilikan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat sigid mga ka-aksyon sa inyo sining pagpakigupod sa isa ka edisyon sining Miyerkules. Standby na sa This Is My Life upod kay Aksyon Welma Sugaton. Igasunod na sa dili ginamang madugay sa kinandan. Ako ang inyo sinika-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.